Basta gani utang. Utang ang aton pag-aistoryahan. Kadamo sa mga tao nang mabuot. Ang iban, malulo maghambal kung sila mangutang. Mayara pag isang iban, baw puwerte kabutigon para lang makautang. Amo na nagakalatabo subong, pero ang mabudlay kung sa tion sang sok tanay. Kaya ang iban, do sila piyang akig. Do ikaw pang ma-adjust nga ikaw nagpahulam. O do ikaw man ang mayawyawan. Ang iban mahambal, sa buwas lang. Dason simana, dason bulan, hasta katapusan sang kalibutan. Hasta nakaan ni siya ang iban. Ang utang-utang. No? Panong dumon gil permi ang hulam-hulam. Lain ina sa hinatagan. Wala sang malain mangutang. Ang malain lang, kung puno ka na sang utang, no, gakarastahanay ang imong mga utang, tapos ato ka payaw gapariban-riban. Nagapatantan sa beach, kag feeling blessed ka nga lilintian. Gani pa dito pay kung ko plastar pamate. Kay subong nga punto por punto, baw, ang tanan nga mga palautang, ang mga nagkala-amnesia, sila gid ang aton mawaswasan. Una nga punto, untati ang bisyo o kung ang pagpaminsar nga ang mga OFW damo sang kwarta. Kairinitot ang linibo sa mga OFW. Hindi ina-intsakto. O kung digto ka mo mga isang boleg sa mga OFW, mga donasyon ninyo nga mga tonto kamo, digto ka mo mga yo, kay manghamba ka mo, grabe nang ilang kwarta. Untate ina nga bisyo, untate ina nga... Ano pa niniwala agad ma? Untate ina nga mga horobaton o kung nga ginapagpatihan ninyo nga mga alinganga. Kaya mga OFW, damo sang utang. Puros resibo ang nagakalabilin sa ila. Kagwala, nagaipot sang linibo. Ikaduha nga punto, untate ang pagiging manghuhula ninyo. Inang abi ninyo, wala ka kinahanglan ang ginutangan ninyo, hindi ka mo magbayad subong. Inyo pakton-pakton, nga kabalo ang ginutangan ninyo sang rason nga hindi ka mo makabayad subong. Pabalo ka mo. Hindi ka ginhula-hulaan lang ninyo, hindi kinahanglan ng kwarta. Gani hindi ta siya pagbayaran subong. Sino naghamba sa inyo sina? Kon ka mo nang utang, mga irresponsable magbayad. Hindi kayo magpakahuya-huya. Pagtapos bulan, tanda ka mo mag-magic-magic, kagamo inyo yan, nagapangin dolaan. Ikatatlo nga punto, kung wala sang inogbayad, himo sang promissory note. Pasensya, hindi ako makabayad subong, sa tapos bulan naman, hindi kayo sa katapusan sang kalibutan. No? Kaya ang kwarta naging pahulam sa imo, inaiya pinangabudlayan. Wala na siya naghayang. Tapos ginpahit ko siya kaging pautang sa imong kwarta nga tuntok ka. Inaging pangabudayan isang obra. Ginpulawan, ginsakripisyuhan, wala siya nagkaon-kaon para lang mapautang kang bilat ibay ka. Okay? Kani, hindi ka mag ano-ano lang dira nga, hindi ka magbayad, kaya hindi kinahanglan, gapalagpat ka lang imo ya. Tapos ang iban sa inyo, kung nami pang relax, pa-unwind, patantan sa beach, kag permigid feeling blessed. Kamu gid mga manugutang, pertigid kamo ya. Do kamo nagid. Ang inyong ginutangan, wala na sang kwarta, wala sang kalanon, tungod sang inyong katarantaduhan. Ika-apat nga punto, untating batasan sa pagkaanimal ninyo. Inasa nang hulam kamo kwarta, baw daw totoy. Anay sukton, baw daw ido buang. Kamo piyang akid. Kamu pang mangyaw-yaw. Sang nanghulam, bo kalulo maghambal. Tanang nga problema do inyo ihambal, inyo i-share. Anay sukton, bo nagwal dati. Nagsinggitan, nangyaw-yaw. Wala ka na huya? Ikaw nang ginpahulam? Ikaw pa yung mangyaw-yaw nga animal ka. Gani ang is magtikal-tikal? Mag-istorya sang inyo nga kwarta o kung sang inyong mga propiedad nga wala man lang kamatuoran. Kung kamo may utang, amo nang unahon, hindi kayo magtinikal. Antes magtinikal, bayadan ang utang para wala kita problema, hindi ka mo mayaw-yawan. Kaya nga ang iban sa atin, dami ko niya kilala. Wala sila nakatilaw lalaki, hasta naglalaon sila. Hindi na paghimo sa inyong utang, hindi pagbaydan, inyo kalimtan, hasta naglalaon na lang.